Yes, ang D3 Bio for me is kung mag-usar ka to sa ginhambal ni Sir JP nga ma-low carb diet ka, what does D3 Bio does to you? It gives you energy without using cholecystokinin, a hormone that basically triggers your gallbladder to release bile. Wala yung ginapa-release bile ni D3 Bio, no? Nga kay ang MCT siya doesn't need bile to be absorbed sa aton lawas. That's why less ang stress sa imo hormone producing glands, no? Less man ang stress ang lawas to produce energy nga it only takes 3 steps to produce energy from medium chain triglycerides compared to long chain triglycerides na 28 steps. That's why energized ka dayon. Biskan ikaw, gajita, basta D3 Bio ka lang. So, lain gid ya kung adlaw ka ginom D3 Bio. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayog gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o epektibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aktif pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isulayin ang nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin
sa inyo, serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isipon nyo rasan, oras sa Pilipinas, alas 9:37. Ang oras, builog na giradulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na! Naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch.
Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. K5, Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. K5, Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. Oras naton mga ka-K5. Nakalabot kita sa 42 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturang, 180 ka mga barangay sining aton syudad, kapito tanan ka mga distrito. Mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. At sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. At isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. At sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, Siringaton, Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa manabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. Kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Dapat kita nga mga talakay na sang ila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day. Sang barita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton pagpangalagad. Kinandan kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ay kantanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifuyo, man sa kay K5 Kim Kaluyo, kag naton nga intern ikan sa West Visayas State University College of Mass Communication. Si K5 Kayla Cercado. Siya naman ikaroon ng mabidang-bida sa subong nga gabi sa aton sining situation report karon ng tawon tabi ko nanong abilidad sining ni Mikay be. Atang abilidad ni Mikay ko nanong ability ni Mikay kung may abilidad ni pareho sa abilidad ni Kwan ni Maria Ella. Sige 500 daw ka na biono nalipatan kong nala ko nga siling ko duga pulo pamalhas ko bisan way ko nakasoksok sang ang kwan kay ay gali na akon maon ang kwan ba amon nga hunghungan ni sa dato sini nga pagpangalagan mga ka-K5. Aton sining nga piloto ati wala sang liwan si K5 Jason Talaron. Ang tamang kaupon man naton karon ang mga pilaman ka mga balita ka information. Kali sa iban pa naton nga mga K5 reporters with K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall. At mga balita naman nagikan sa Provincial Capitol. Upon naman sa K5 Alex Escalante. Samtang pilaman karon ka mga balita
dalagko nga mga balita nasyonal kag international, mga breaking news. Katag sa inyo sa aton nga duty on duty sa News Center. Naton si K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa pinandano po naton diri sa technical side K5 Andri La Pastura. Ako naman ang inyo K5 yun Alohado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad sa ato sini nga pagpangalay sa ikakaron ato sini nga ika-Huwebes ng edisyon. Today is Thursday, July 3, 2025. Kamusta gid sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamate sa aton makauturan. Daway lang mabala no pitsa 3 na kitao bawso sa aton nga partner diri sa technical pagit. Partner ni ni K5 Andri La Pastura. Nagikan yapon ni sa West Visayas State University Broadcom si Ayan Kelta Fasirunda sa aton sininga taga Pututan man Pututanon man Pututan ni nga mga matag-as man ng mga pataan man sabi ko na kay Pututan ni mga putot. Ano ka mga pila ka mga dalagko na nga mga balita ka information aton nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalaga. Sino nga kuha nga aton nga mga intern sa News Center? Sino na sila man? Pangilalaha abito na ibi. Para nga malawag taman kay karon mahambal na karon mga ginikanan basi ka pamati bilang mga ginikanan sinikag mahambal bilang mga ginikanan daway magkamo ginalawag ni K5 June Kapulot nga ra kamuda basi nagnubyo-nubyo kamo ka nagnubya-nubya ha ba malawagan ta di sila maknali sa diyo para nga mga ginikanan bla kampante man nga ris la diyo hindi bla K500 sulat ang pangalan sa mga News Center kwanta personnels nga nagikan sa West Visayas mga intern taniho para nga ma-acknowledge naman kita ni ma-acknowledge ni karon si K5 intern Jazz Santilianusa siya lang isa da okay hello Jazz ato sa galiyo ba kitaon ulo yaw kasama gamon nga mga ulo bla maglusot-lusot dumduman ko dayon si kwan si inang K5 ganito plahibi bla taga kwan blan taga Tigbawan gamay tiya tingkay ga hiribion di ba sa mga lusot-lusot ring ulo daw dumda si Nicole Galeo K5 Nicole Galeo kasanyida ayo lusot ulo da sa naglisang una si Nicole nagalig at tumbo-tumbo na dayon mo kaya hay mati ko daw arto sa kwan mo Coast Guard na sa Coast Guard sa Manila sa okay sige ato sini nga pagpangalagan may K5 nagpa-Japan sus Maria Anay kun diri na to sa Coast Guard sa Manila doon na baton sa Coast nagpa-Japan gali ta Sakura yung motor hay ato gali sa Japan to may kay pagbalik di sagan na sa magsaot nga hindi to saya dancer sa Japan ala ko alin sang una bla basta gani magpa-Japan kaya panawag si mo dancer sa Japan no subong damo mga oportunidad sa Japan subong ala sige kamusta na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan sa mga kuano sa mga naga bugtaw pa subong nga gabi kamusta na kamuda mga iha kag mga iho mga inday kag mga nunoy nanay, tatay, lula, lolo. Kamusta na kamuda, ladies and gentlemen. Huwebes subong adlaw ha, ikapit sa 3 na sa bulan sang Hulyo.
Kanasig lang siyang tiyempo, kakanasig lang siyang panahon. Dugay-dugay. Matapos na naman ang bulan sa July, ay ambot lang. Sugom sa August, pagka-August, September, masus. Nano karon ng mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong gabi. Diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Aring aton sini nga mga headlines sa mga balita lokal. Magkahagugma, duha pa lang kabula, duha pa lang kasmana. Nga nagaopdanay, nadakpa, nasa drug bypass operation sa distrito sa Arevalo. Ako pa lang gani, gahanimon time lang tani nila ni, gahanimon gali sila sa Shabu. Hindi, nagkanadakpa na naman. Sa distrito sa Arevalo, mga ka-K5. Magkahagugma ngayon 2 weeks pa lang sila nga nakakuan nga magjuwa nagkanadakpa na bangon sa ginhiwat nga drug bypass operation sang aton nga mga pulis sa distrito sang Arevalo. Tantang sa ibang paginaton nga mga balita naman nagikan sa provincial capital UK government kag Iloilo provincial government nagpirma sang kasugtanan agod nga mapabaskog ang rice sector resiliency sa probinsya sang Iloilo. Ito namin ni nga mga balita. Samtang sa balita diri sa syudad kumpurme nga gapanamit to ang UK government ka provincial government. Diri sa syudad sang Iloilo ga inagaway pa ka opisina ay Maria Ihunis di Garapon di Santisimao. Kaya inagaway pa ka opisina. si Vice Mayor Labla Baronda ginpalimpyuhan yang third floor sa Legislative Building kay himuon niya taning extension sa iya nga opisina kay ang dito sa may 6th floor perte kagamay sang ginhatag sa iya toy ni kaigo iya nga mga staff kag kadamo-damo sa mga sa mga ulubrahan niya tani to ginpadalaan sa iya sang pulis kag sang abogado. Tapos dito na ibaluan gali nga antes magpanaog si Mayor Jerry Triñas ginpadalaan niya na to sa memorandum nga ang 6th floor mga ka-K5 dra lang yung opisina Labla Baronda Vice Mayor Labla Baronda ang 3rd floor ibutangan gali ito sang opisina sang Task Force on Moral and Values Formation Task Force Assess kag sang Department of Agriculture City Agriculture's Office. Hindi ba lang City Agriculture's Office do dito man ang opisina nila sa may dalom sang sa may tupad sang building sang congresswoman. Doon na yung opisina sang City Agriculture mong. Tapos ining duwa ka mga task force nga ini pwede man natani sila nga dito ipamutang sa mga ginpanghalinan sa mga konsyal sa City Hall. Hindi bala sa City Hall may ara dira nga SP area sa 7th floor na. 7th floor o 6th floor man. Tapos ang mga konsyal tidamo-damo man opisina makon mo 12 ka mga opisina sa mga konsyal. Plus pag isang vice mayor 13 tanan. Dugang ang pisang duha nga iyasang iske kasi iyasang barangay kapitan 15 tanan ka mga opisina. Ang ginbakit o kung ginbayaan dira sa mga City Hall araw-araw man nga tatlo lang ka mga opisina hindi pwede pambutang na da sa nga to sila nga syudad. Ginhuman ang building hindi bala ang building sinangalan niya sina Legislative Building. Ti ko magabal ka nga Legislative Building hindi bala dapat supposedly para na yan sa legislata sa mga legislador para na yan sa legislative office. Ang nagapasimuno sa legislative office is the Vice Mayor. Mga ka-K5 ang Vice Mayor dapat na muna mga pati magplastar sinadira. Ano may mo kay antes magpungko si Vice Mayor Labla Baronda pinamutangan na nila dahil niya sa ibang pagin nga mga offices di ka ginutok itong mga tinawag kag mga gaginutok itong mga staff ni Vice Mayor Labla Baronda. Okay, sa 6th floor mga ka-K5 1/4 sang 6th floor amo lang niya ang ginperteniser nga opisina para kay Vice Mayor Labla Baronda. Ang iban sinadira amo ang SP Secretariat
nga daw halos nagalabot sa 80 kabilog ang mga staff sang Space Secretariat mga ka-K5. Dugangan pag isang 30 pagit kabilog nga mga staff man ni Vice Mayor Lablab Aronda. Di kundi mga ara sila sa mga masubra sa isa kagatos kabilog ni ginotok sila sa 6th floor to. Nan ay Maria ihunis ni garapon ni Santissima kung ang ngalan sang sang building, legislative building. Pagkatapos ang mga ang mga executive assistant, ang mga ibang mga task force to, yung maging pang-create ni Mayor Jerry Treñas, dito yung pinamutang to sa legislative building ini. Mga ka-K5, gintawagan nga legislative building kay para lang gid na sa mga konsihal kag sa vice mayor agin pangsalutan niya to sa iban pagid nga mga opisina yung ang task force assess daw may nag-ubrang buwisit na. Ang task force on moral and values formation daw si Mr. Kanong daw ay naman gaubra subong. Kita mo libutab la bilong nga sudat sing really pertik damo mga minor de edad gilagaw. Daw ay man tupa. Ang city agriculture na ti ano parang imuon ng agriculture kay tanan-tanan nga mga duta di perti na kabahal di way na sang sang taramnan sa mga balatong kag talong. Okra ginamos. Ginatanong. Ginapaminsar ko abi kuan mong pinakbit daw. Ote. Natawan nyo wala kung ano nga sistema. Amo nagidlang na ka-K5 opisina nagidlang na ginaawayan pa. Ay nga sa kanami ipang ay Maria Ihunes. Salamat kamo way kung nagdaog kay kung nagdaog ko pinamunggo ta ulo doon yung mga judi patula kamo da. Mga ara la ko da pinangdakop to pinangsintok. Salamat kamo way kung nagdaog. Mga ulugtasan nga klase. Ay Maria Ihunis di Garapunis di Santimoson. Anak sa mga buaya sa City Hall. Sus. Ano nga klase ni? Mga ka-K5. Hala, kung ako sa kay Vice Mayor Lablab Aronda, ang balo ko naman, hala, ibusa nyo na, idasok nyo sa mga kwan nyo. Ubusin nyo yan, itasi, dasok nyo sa mga kukote nyo. Tapos, si Vice Mayor Lablab Aronda dito sa mga opisina sa Ilabalay. Lantawon ta kay kada papirma nyo yung kantos balay ni Vice Mayor Lablab Aronda. Sabad daw nagidlang sa mga opisina ginaawayan pa nga sa yuda punggol. Hindi bla. Wala sige. Tamo na mga pila ka mga dalag ko nga mga balita kaga information diri sa ato sila nga pagpangalagan. Permiro, yung tawag nila na K500 nga legislative building. Igaling kay sang ulihi sang si Vice Mayor Lablab Aronda na ang nagplastar kay siyang nagdaog Vice Mayor ginimo nila lisa nila ngalan ang ngalan nga imbes nga legislative building ginimo nila nga multipurpose building. Para may rason sila nga magbutang sa kung ano nga klase sa mga offices na. Sus Maria Ihunes di Garapon ni Santissima antos la tanay mga 2 tuptop 3 tuig naman anay no. Antos tanay 3 years para matapos na gilang pagka binulayog sini sa mga taong gapulungko diri sa syudad sa Iloilo. Di 500 dapat iubuso naman lang ni sila pangakas siguro da. Ining mga klase sa mga apelyido nga mga dungol diri sa syudad sa Iloilo. Nga imbes nga magtrabaho sa insakto, imbes nga magtrabaho sa maayo para sa mga pumuluyo ta. Ahinasla o mag-inyaw! Kalma. Ay, kalma. Ginakagat ko na akong bibig ko. Naugtom ko lang.
makita. Pasalamat ka mo, way ko ka daog. Ikaw nagdaog lang, pinang bitin, tanang kamo na karon. Sige. Hay. Ala, sige. Asa mo na mga pila ka mga balita naton sa mga balita lokal. Sa mga balita nasyonal naman mga kakefan. Impeachment sa kay Vice President Sara Duterte mathag nga may bahid sang politika suno sa kay Attorney Topacio aba. San hindi pa napaghambal ni Attorney Topacio bala na katabo. San grade 1 section 51 gani kinchinde nga may politika. San pa magkuton mo balot Windor? Ang magkuton mga te ang pag-impeach sa kay Vice President Sara Duterte, ano lang ta may politika kun wala sabton ka balot Windor nga hambalon na guro sa balot Windor kailangan pa bang i-memorize yan? Sabton ka guro ka balot Windor nga kampiyon nga istasyon. Bala na nasang tanan. Balo ka mo ining impeachment complaint nga ini. Mga ka-K5. Hindi na iya kay kwan. Aling sang una daw halos kalabanan pamulitika gid man. Ang pag-impeach sa una sa kay Estrada sa inyo paglantaw dito pamulitika. Ang pag-impeach sa una sa kay Corona hindi to pamulitika. Sino pag-impeach kani sa una? Ang gin-impeach pa ito nga si sino ganito, si Soriano, tong isa pagid ka justice blang nga babae ito. Ambi nyo, hindi to politika. Politika man to. Mga kakifay, kariya mo naman ginasalig nila kay may mga history na kita sa impeachment dire sa ato sa may Pilipinas. Nga ang mga tao wala nag-react once nga may mga impeachment. Mga kakifay, kura mo ning balantayan naton. Nga base bala kung may mga impeachment, mga ka-K5 kag-i-impeach si Vice President Sara Duterte, kag base bala kung diri nga time mag-react ang tao. Kaya mga pumuluyo subong nagahipos, nagapawala ang mga tao subong nga nagka-inchindi sila na ining ginahimo sa kay Vice President Sara Duterte pamulitika pagpanghingabot upod sa kay Tatay Digong. Kantawan niyo blas Tatay Digong. Ginhimo yang sang pa-presidente sa ginhimo yang pagka-presidente niya. Ginhimo ya para sa kaaraydan sang tao, para sa katawhayan kag kalinungan sang pungsod. Pinahanglan, pinanglagas sa mga drug lord, pinanglagas sa mga drugista para sa kasulhayan sang bilog nga pungsod. Hindi kay para sa kasulhayan sang iya kaugalingon kag sa iya nga pamilya. Hindi kay para sa iya personal nga interes, kundi para sa interes sang publiko. Kantawan ginhimo nila. Mga ka-K5, pwede man lang si Tatay Digong mapailan sang kaso kung kasuhan gid man diri sa aton. Kay nagafunction man ang aton nga judiciary diri nga ipadala gid sa ICC. Kay kung makaabot dito sa ICC, ang tanan nga patakaran sang ICC hindi mo na mabali. Hindi ka nakakwanto, hindi ka kababawi, hindi ka nakabali sa to kailan na to patakaran. Mga ka-K5 mo na rason kung nga gindik pulis Tatay Digong de. Mapatay ganing malam sa tunga-tunga sining mga tinuig gani. O hindi gani mapatay malam hasta gani sa 2028 nga eleksyon. Iparargid ka mo. Kay laban-laban wa isang eleksyon nga matabo sa 2028 base Sara Duterte pungko presidente. Botsin nyo da. Balak mo da. Mga ka-K5. Payo tani bala ko nang ginhimo ni Tatay Digong to para siya ko galingon blaw. Ipapriso mo imo ti padala mo sa ICC to. Nang iya sila ginhimo may tani kon para sa karaydan niya, para sa publiko, para sa mga pumuluyo. Sino nga mga taong wala nakabatyag sang timpong sa Tatay Digong nga pungko di we? Sino nga tao ang wala nakabatyag sang kalinong kakatawhay haw? Gay nang galakat ka sa dalan, way kagabulo balikin nga basi may galabay, may gaagi si mo, may gatutok si mo, may gahudap si mo, kung may adik nga magbuno si mo. Subong bisan ni kala makadto, delikado. Kita nyo tong balita sa tubungan? Mga ka-K5 nakatulog sa balay niya, sinulod siyang gago nga adik. Ang manang lain pa, lalabot nga sinulod siyang gago nga adik, ginrape na pa, kaginpatay. Sino ang biktima? Sino ang biktima ang adik? Din ka mo pili ang ginapatay ang adik o kon ang biktima sang adik.
Nga mga kababayanan, kaluluo itong 18 anyos to. Ang future ya sa to kung tani, lawig pa. Kaya nga aga plano pa to nga makadto sa diin nga lugar to. Pa sa amay kay sa mga uto dya to. Kung anong ginhimo, ginguba ang puturo ya, sang haso nga dik. Hindi bla? Tapos padala mo to sa ICC. Amo na mga ka-K5. That's why nganing impeachment kay Sara Duterte hindi nyo sigihan nyo gid. Nakita na ninyo ang balasihan sang nagligad nga eleksyon nga imbes nga hindi pa magdalaog kung taning iban nga mga senatoriables nga under sa kay Tatay Digong nagdalaog pa. Sa anong nga rason? Bangod sang simpatiya sa mga pumuluyo sang ginhimo nyo sa kay Tatay Digong. Tapos sigiho nyo pa kay Vice President Sara Duterte sigihan nyo kahanot. Basi kibot kamo pilakad daw. Basi si BBM basi makwa yang istorya sang tatay niya, sundon niya istorya sang tatay niya ba? Nga maglayas na maliwat sa Pilipinas kag pabuslan ni Sara Duterte. Amo nang masakit mga ka-K5. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, iban pa nga mga balita international, Israel nagpasugot na sa ceasefire deal sa Gaza. Suno sa kay President Donald Trump. Na si Donald Trump ni gambal yaw. Israel way gambal. Ginumbahanay na to sa may Gaza, grabe Ang Iran to palupad sa ilang nga mga rocket launcher to. Sa ilang nga mga kwanto. Nga mga dalagko, nga mga bomba to. Ang Israel gabato man. Pero si President Donald Trump yan daw nagpasugot ng Israel. Lang tawon ta lang. Ang kaluluoy sinidiri ang mga pumuluyo nga nagakadalahig sa gira. Mga ka-K5. Imbes nga gusto naton nga pangabuhi sang malinong kag matawhay. Nga ka-K5 nagaginira pa yung mga yudikakak nila. Magira ka muna kamo rin hinugay yung kami kadalahig des Pilipinas Kay kami gani sa Pilipinas mamirasaw mandam na kamo. Dila nyo lang mga wala lagom. Kami ang pinakaisog nga pungsod sa kalibutan ang Pilipinas. Why kami ka prepara sa amon nga mga armas nga mga missile na kay nga kaya ka mo namon. Utot plan namon lipong na kamo. Tik-tik pala tik balang may kwentro nyo disgrasya na kamo din. Sabi nyo lang. Ang mga balita ngayon nabatian mga ka-K5 builog na ngayon nadulong sa iyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 kagsang may TC. Ano ang kampiyon nga mga balita? Klinika DTX 500 kag may TC bakla nyo sa kag inuma nyo sa matag adlaw-adlaw nga tanan para nga magapabilin mga ka-K5. Magapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Kay man nga ang Klinika DTX 500 kag may TC yon say mga maayong nga klase sang mga food supplement nga produkto sang Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center. Ang DTX 500 isa ini siya ka superior antioxidant. Ang may TC isa ka immune system booster. So ining duha ka mga food supplement nga himo sang Klinika de Alternatibo Medisina nga ka-K5 ikombinasyon mo ikombinar mo kag imnon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Makabulig ini para sa pagdula sang aton nga mga balatian. Nagapanami sang tubo sang buhok K5 Andre. Nagapanami sang tubo sang biguti namon ni K5 Andre. Lang tawa mga biguti namon din ni K5 Andre kampiyon. Nagapapino sang amon nga mga supat way kami nigatubuan sang punggod. Lang tawa mga itsura namon kay bisan nga pulaw kami way kami mga punggod. Nagapahami sa amon nga mga supat lang tawan yung mga supat namon bisan inom hilom lang mirumurino lang pero mahining. Nagapanami sang amon nga lawas lang tawa mga lawas namon bisan nga may gamay lang pero matso. Amon na lang ng mga lawas ginamodel mo sinyo. Hindi kami mahalos dali-dali matapikan sa mga balatian lang tawa nyo adlaw daw gajutik mi din. Kay 500 di ba? Why kami absent? Ma-absent kami kung hungdon gid namon nga may kalatuan kami nga importante. Nagapahubin sang imo nga itsura lang tawa ko ni itsura 53 na ko pero daw 35 lang.
Liskad ba? 53 na ko pla kadlaw, lapit na lang oh. 53 na ko sa July 29 pero ang itsura ko daw 35 lang. Ano pagid? Nagalikaw sa mga pamalatian, wala ka sang layo ka sa diabetes, layo ka sa mga prostate cancer, cervical cancer sa mga babae, breast cancer sa mga babae, prostate cancer sa mga lalaki, sarcoma cancer sa babae kag lalaki, kag iban pagid nga sahi sa mga balatian mga kakifan. Kag ang manami pa kay nagapanami pagid ni sa sang blood circulation naton, kag nagapa sa mga lalaki Blacky 500 nagapa-damo produce sang imo sini nga mga kwan sang imo nga ano gani niyo nga similya nga mo rason nga kung kamo nga duwa sang asawa mo dugay nga wala kamo nakabata kag mo na problema nyo imni nyo adlaw-adlaw sang klinika DTX pabarit kag may TC isakot nyo kay sigurado kada tuig bata gi kamo o kanding ba kada pilak bulan ba bangod kay nagapanami ini makaki 5 sang similya nagapabakod sa similya sang lalaki kag sang eggcell sa mga kababainhan naton mga kaki 5 kag labi kag labaw sa tanan kontragid sa tanan nga klase sang mga kanser. Ang cancer cells ara na nangadaan sa aton nga lawas. Nagadevelop lang na siya once nga kita mga kaki-5 ang magkaon sang mga pagkaon nga ginahalit ta sa lawas ta. Rason nga ining mga cancer cells nga ini nagadevelop kag naga-mutate. And then sa uli kibot kita ara nagali sa late stage ang mga cancer sa ato sining lawas. That's why nga kung hindi maagapan nagakapatay ang tawo, may mga ginahimo nga mga medyos posibles katulad abi sang chemotherapy. So kung hindi madala kapatay ang tawo. Bangod sina mga kaki-5 nga hindi mapatay ining mga cancer cells sa ato sining lawas. Ang mga cancer nga ni once gani nga patyon ang ato sining mga cancer cells pating aton nga mga nga mga selula kang aton nga mga immune system nga ato sining nga mga antibodies Blacky 500 kadalahig man nga nagakalamatay amo na kun nga ti kaluya sa imo katama gakakalbo ka bangod sina mga kaki-5 so para nagidlang nga maproteksyonan ta ato sining lawas nga hindi na lang kita matapikan pa sa balatian proteksyonan nato i-prevent naton nga mag-develop ang mga balatian kag ang cancer sa aton nga lawas. Inom kita sang Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ang Klinika DTX 500 kag may TC baklan ninyo sa tanan nga mga butika nationwide, sa tanan man nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Diri sa aton sa Iloilo City tupad sang Robinson's Haro diri sa may kilid gid sang Centro Birch International College. Ara dira ang klinika de alternatibo, may libre dira nga check-up mga kaki-5. Then dito sa Pasay City sa may Salvacion Street, corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Pasay City. Dito sa may Cosmart sa Banwa San Calino. Kag diri man mga kaki-5 sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwa Sang Miagaw. Ano panginoholat nyo? Kung gusto nyo nga maging healthy ang lawas nyo, mag-inom adlaw-adlaw sang Klinika DTX 500 kag may TC para magapabilin nga ang lawas naton healthy. Alas 10:14. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the earth. You must unite. You must endure. You are the Scavengers. Apat katuig
sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat ka tuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat ka tuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasi, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. Alluring, charming, captivating, enchanting, and irritating. This is the Best K5 Pageant 2025. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit ng yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yung last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na, guwapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang sa atin pa mo. Okay, naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-isip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Miko. Mga batong kasam, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na paginsan, Pisos!
Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso na ihata, nakadlaw siya. May tag-piso ba na water sa Kung mga? aray, Awan. udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay ka. Tara-tara na. Ini sa ikor ko lang binog. Oh. 200! Oh, yung patupag pasakay, enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, how? 300! Na pagdating mo sa nagbong ako ano? 400! Kau meron? Tutuhan. 500! Lipay mga nalipay sa iyo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang hambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalog. Ang News FM bayaw sa babaw. That's kasi nag-report yung nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang natin. Wala problema gawa pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nagkalabor kita sa 23 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa aton siling nga pagpangalagad, i-check naton karon ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kamusta ta kung di na si Bagyo Bising? Nag-develop nagiman sa pagka-bagyo bla. Tapos di na sa nagkadto, ano nang natabo sa kay Bagyo Bising? Kay kagina sa ngaga perting inulan daw halos bilog nga Western Visayas. Halin diri sa Iloilo pagkadto to sa Ruas sige nga inulan. Mga ka-K5. So diri sa syudad kay sa probinsya sing Iloilo daw halos perting ulan. Siyempre, check na ton mga K5 ang latest weather report kung kamusta na ang low pressure area balang nakita sa kagahapon. Nag-develop na bla within 24 hours. Nag-develop na bla sa bagyo, kag naghimo na bla nga si Bagyong Bising. Din subong si Bagyong Bising. Nag-agi gid man sa may northern parts ng Luzon area. Naglandfall, kamusta? Mga ka-K5, so standby ha, kaya gina-contact natin karato sa nga local Pag-asa. Mga ka-K5, ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Kung Pag-asa, Iloilo, mga ka-K5. Kamusta natin ang latest weather report? Karambalaan ta kung kamusta na si Bagyo Bising. Kaya siya mag-develop atong LPA kagahapon nga nakita ito sa may area sang mga area sang Cagayan kag diin nga area pa ito ani Tugigaraw. Mga ka-K5 LPA lang to, pero may tendency nga within 24 hours mag-develop ini siya sa isa ka tropical depression. Mga ka-K5 bagyo. Kung parang ditan nga mag-develop na siya, ini siya mga ka-K5 ang pagatawgon nga si Bagyong Bising. Bising as in Bravo, Echo, Sierra, inang India, November, Golf.
Bising. O, bagyong Bising. Amo na mga ka-K5, no? Daligid lang sa ato sini nga mga tagpalamati, no? Kay gina-contact pa naton karon ng linya sa ato sini nga local Pag-asa. Gina-acknowledge nato na ato sini nga mga followers, no? Ba damo ko mugli day. Ipos-ipos lang maarik mugli day. Kay Banks PSG may gabi, kay Candidata Tamisin Gulinya. Good evening man, Hudlo Montana. Nga maulanon nga gabi Sir Idol John Kapulot, maulanon nga gabi man. Sa kay Wiljo na Lunef Siet Noef, no? Ano na yung mga apelyido niya na baliskad nyo na Puentes ko apelyido sinahin, no? Mayang gabi sa kay Rinaldo Caspe. Oy, pare ko, pare, mayang gabi. Kamusta da si Kuya Kwan? Si Kuya Kagawad Marmibe, no? Mayang gabi lang, no? Dila sa may Uñate de Leon. Sa kay Rigboy Tubalor Tamayor, no? Mayong gabi man, idol, good evening. Daw hindi ko katulog kung hindi ko kapamati sa imo pulaw naman ta radyo. Ayos Kaya daligid lang sa sininga may tinong check na nato ng latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Po naton karon si Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes, may gabi na naman itong latest weather update sa buong July 3, 2025. Kaya ilang alas 3 ng hapon, ang LPA natin monitor yaraan sa kaligatan ng Sabtang Batanes, Sabtang Southwest Monsoon, nag-apekto sa Central and Southern Luzon, Visayas, at Mindanao. Kita sa Western Visayas, posibleng maka-experience sa mga magalumon nga kalangitan, may dalalap-talap-tang mapag-ulan pangilat na nag-uog from time to time, dala sa hangin habagat. Inatugtog kasarangan na hangin, halin sa nabagat na nakatundan, ang ibabaw sa Western Visayas, hindi makanay tugtog kasarangan, aton mga pagbalod sa kaligatan. Temperatura, yara sa 25 tugtog 29 degrees centigrado. At lao, nagtunod alas 6 AM. Kaya alas 6:16 kayo na sa hapon, butilaking iwas, alas 5:32 sa kagahon. Amo niya itong latest weather update, nibilis Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, salamat. Hello, Engineer Ferds? Yes, sir. Ining na-monitor naton nga LPA, until now, LPA sa gyapon, why siya mag-develop into tropical depression? Wala pa, sir. So mga sa inyong paglantaw may posibilidad mga pila kaadlaw kag may tendency nga mag-develop pa sa bilang isa ka tropical depression kag bala sa pag-develop sa iya bilang isa ka tropical depression ara pa sa within sa Philippine Area of Responsibility, Engineer Ferds Rubin, sir. Hindi ko lang member kung hasta saan daw gino kaya pabago-bago man ang forecast natin from time to time, kita mo man factors na gina-consider pero most probable possible even up to the weekend, sir. I see. So pero until now ini siya ang sa gyapon LPA kag ara sa diin sa makita ang area sa Pilipinas, sir. Kadagatan sa Sabtang Batanes, sir, extreme northern Luzon, wala sang direktang epekto diri sa aton rehiyon. Okay. With that, Engineer Ferds Rubin, thank you so much and good evening. Thank you, sir. Saluwat, mayang gabi sa tanan. K5 News FM Kampiyon Report. LPA gapon kay 5 Andre. Low pressure area. Bay sang epekto sa aton diri sa Western Visayas. Pero tiga ulan-ulan lang galing. Galing ginasangaga gaulan hasta sa maghapon, no? May mga pila na gani ka mga porsyon sa syudad diri nga ay nag-rise naman ang tubig. Mga porsyon naman sa syudad sing Lilo nga nag-rise ang tubig. Gani, basta gani nga mag-rise ang tubig sa syudad kag sa mga kabarangayan, nag-rise man ang produksyon sang lamok. Once gani nga mag-rise ang produksyon sang lamok, nag-rise man ang kaso sang dingge. Basta gani nga nag-rise ang kaso sang dingge, nag-rise ang problema sang pumuluyo. Pag siya mag-rise ang problema sa mga pumuluyo, nag-rise man ang galastuhan sa gobyerno. Pag mag-rise ang galastuhan sa gobyerno, nag-rise man ang demand sa mga bulong. Pag
Pag mag-resign na hindi man sang bulong, nag-arise naman dayon ang binaklanay sang klinika di Tribayo. Namo ng kampyon. Amo nang nami nga rice, no? Kay 500. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpanamati basta magsaka na ganing problema na to sa dingge mga kakipay, dingge virus ari na ang klinika di Tribayo ho. Inom na kamo ning gadano mga kabataan nyo, paimnan nyo na ni para nga pag sulod sang dingge virus lawas ta, hindi siya makadali penetrate. Kag hindi siya makapurma kung ang ato sining lawas puno na sang bastante nga anti viral kag antibacterial specialist nga mo ang klinika di Tribayo mga ka-K5. Nga ano bala ang ara sa klinika di Tribayo? Ang klinika di Tribayo isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties, ilabi na gid batok sa mga virus, pareho sang dengue mga ka-K5. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil kag nga ara sa D3 Bio ang ginahimo sang ato sining lawas into monoglycerides mga ka-K5 nga amo ini ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga ini mga ka-K5 halin sa D3 Bio gina-consider ni isa sa pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Amo ni sang pinaka-the best mga ka-K5, no? Gani ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides. Mga ka-K5, ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Di ang vitamin K isa na siya ka-fat soluble vitamins mga ka-K5 nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kon nadingge ka na. No? Wala labot sina. Ginapanami pagid sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dingge. Una nga panugyan sang K5 Night Watch. Tinluan na og saran para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus, likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay, kag mag D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Gani, kung gusto ka nga mag-ayo, magklinika D3 Bio. Ang klinika D3 Bio, mabakal mga ka-K5 sa mga nagkalain-lain nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramil Oy kag sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Ayos! Tanong pang inuhulat mo! Kung gusto mga mag-ayo, magklinika D3 Bio! Check naton mga K5 ang patrol upod kita sa ato sini nga intern. Siya nga aton nga mangin kwan subong ang aton nga mangin magasitusyonel karon si K5 intern Jason Tilianusa. Amo man na. Hindi gali sa news center gali sayaw. Si kwan gali si sino K5 ara sa gali si K5 Mikaela Mikay Cercado. Si K5 Mikay gali ya. Si Mikay ari gali dia si kuano si Jaso ga tambong sakon gali. Ala ko nga daw kada amo ko di kada balikid ko si kwan si Jas akon madumduman kay ari iskilid ko di. Si Mikay ang akon nga nga talawgon si Jas yang nabalikdan ko bimo. Sige ari si Mikay Ka K5 Mikay Mikaela Cercado sa Situational Report. Standby Mikay. K5 News FM Kampiyon Report. Mayang gabi ka K5 Mikay. Mayong gabi ka K5 June. Dong pasensya gida abi ko na si Jas arada ikaw gali nga arada.
Hoy, good kaso Sa sunod bala, kuan ka man, pulo pang ano ganin yun, ng pulo pa batsyag ka man, abi. Nga, ikaw galingaras patrol dati lang tawan. Hindi ka kasalantan lang ka nga ikaw si Jazz kay. Wala, sige. Ti, kamusta ka da? Din ka mo galibot-libot subong kay 5 Mikay? So, balik ka kay 5 Junary, kami diri subong sa La Paz nga area, pero kagina no, nakalibot na kami sa area sang Haro, kag nakita ginamon nga matawhay gid ang aton nga dalan, kag nakakita man kami, nakaobserba man kami sang mga kapulisan naton nga nagapatrol subong nga gabi, no. So daw mabatyagan gid naton bala ang safety sa aton nga mga pumuluyo sini nga gabi. May mga amigo ako abi nga subong nga gabi gusto magbakal sang prutas, blagalibot sila nalabayan ng iban nga mga fruit stand na lang nabili ng fruit, wala na kay nagpanirado na dihin nga mga lugar dito sa palibot sang syudad nga may ara pa nga bukas nga baligyaan sang prutas man kay 5 Mikay. Sa pagkabalo ko, pagkabalo naman kay 5 June, no? Sa harong area, no? Damo sa mga bukas na sa haro may ara pa? Fruit stand. So, ang pwede gid baklan sang mga amigo mo kay 5 June. Sige kay si Juan Bradio, si inang Kapbong Villaflor, bla, Kapitans Barko niyo, libot siya, sang inang Iloilo Executive Basketball Club, bla, gapanglibot sa gapangita sa sang avocado. Damo avocado da sa subong sa Haro Plaza sa mga fruit stand. Laka lang no ang aton yung mga nakita din nga mga avocado, pero madamo man sang iban nga prutas nga pwede agad baklon. Di kay avocado gid ginapangita ya, may ara may bilin pa man, may ara pa man. Mga wait na lang sa kay 5 June siguro kay do laka gid nakita namon yung mga avocado daw wala na gid sila, naubusan na gid. Baw. Amo ginapangita ya avocado gid. Akon ginapangita ko avocado man mong kay kanamit abi sa avocado sa kananam nga do sa kuan. Pero may ara pa nga mga fruit stand nga open pa man gali no diri sa Haro Plaza lang nga area no sa downtown daway na no. Sarado na mga downtown. Wala na, sarado na kay 5 June diri na lang sa area sang Haro ho. Ate sige. So magluwas na ano pang iban nga mga lugar di ano sige pa ulan subong kay 5 Mikay? Sa subong kay 5 June wala na gid no, pero kagina sang hapon medyo nag-ulan pa, pero subong nga gabi na gid wala na gid kay 5 June. Daw ay nagid man ati Mayo no. Manami na gid ang aton nga tiyempo subong. Pwede nakalagaw-lagaw ang mga kwanda, ang mga magnubyahanay da, pwede kalibot-libot pa, pwede kalagaw-lagaw sa plaza subong, pwede pa? Pwede gid. Sanag ang plaza sang Haro? Masanagid ang ari di ang aton nga mga lights sa aton nga fountain subong masanag man. So pwede gid sila kalagaw-lagaw kagka bonding-bonding. Sige pa kwan, sige pa saot da sang mga sang balerina, sige pa saot ya. Galibot pa di kay 5 June ang aton mga balerina no. Daway maginakapoy ng balerina no. Wala ginakapoy. Damo-damo ga pamangkot blang nga balerina ang ginbutang da sa Haro Plaza man. Kasi kung makachansa ka abi pamangkot ta abi na si kuan sinong dapat ni pamangkot si Mayor gid no. Mayor Guroy no kasi siya nang pabutang da mong. Ipapamangkot abi kay Mayor nga kadamo sinong butang na nga balerina ginbutang mo da jama. Kaya nga aton nga Haro Plaza simbolo ina dira sang aton nga baganihan nga si Graciano Lupisay na. Hindi bla? Amugid kay. Tinga nga balerina na binutang na dayam. Ano ga balerina sa unas Graciano Lupisay na. Oy ara daw nagtulutalithe naman no, ginmuno lang nga way nagaulan daw nagtulutalithe naman sa kristal sang patrol mo subongaw kay 5 Mikay. Ay, oo, kay 5 June, no, doon nagamatamat, naging man, talithi, subong nagamatamat, naging man start, liwat ang ulan, pero doon hindi man masyado kabugat. Oo.
Ate gin-erase na ni Jason no. Kahisaon gini si Jason. Wala niya ginakit, ginalantaw pa namon kay 500 ang tulo ka ulan ginday nyo ka erase ka iya nga wiper. Hindi siguro kita mag-drive by. Sige. So di ka mo dapit galibot-libot tawhay man ano sa mga palibot may makita ka man nga mga pulis, may police visibility, may mga checkpoint, may araway. May araman kami makita no kay 5 June kagina nga nagalibot ng mga kapulisanta. Pero sa area ta diri subong sa Haro no very matawhay gid ang dalan kag wala gid sang damo nga gamo. Way man Nakala gamo. mga salakyan nga makita diri namon subong. Kabay pa nga way lang gamo kay para tawhay lang nga nami lang nami akong tawhay ang syudad mo hindi bla. Amo gid kay 5 June. Oo. Te ano pang iban mo nga naobserbahan da? Base sa naobserbahan din namon no, may mga wala naman gid gawas ang mga wala naman gid gawas ang mga nagalagaw-lagaw. Yung mga katawhan. Oo. Naway na sa may galagaw nga mga tawo. Ano nagalagaw? Saan mga nagalagaw na Ano mga sapat na? Joke lang. Mga gapapuli siguro kay 5 June kay gabi na gidami. Kaya pala uli na guro na matama na pala uli guro na mga nakamotor na no. Mga nagabiyahe nga mga taxi, way naman. Di pasahero nga mga jeep, way naman. Malaka gid kay 5 June no. Teno sakyan mo puli karon? May mayo lang kay may sugat man kay 5 June so wala man gina problema kung magpuli. Sana all may sugat. Si Jasny may sugat man may sugat ni sa upod ka mo. Why? Ang hindi kami upod pero hindi ka mo upod. Siya may sugat man po sana all may sugat. Ako niya, siya may kasugat sa ako niya man. Ti Mayo, kay may kasugat siya mo. Budlay na hindi ka pagsugaton, kay basi kung hindi ka katultol puli. Kagkapin pa kadelikado, subong nga daan nga chimpo, dapat sugaton. Kagid kay nga daan nga damo naman ang adik sa bilog nga kalibutan, labi na sa Pilipinas, di ho? No? Kay 5 Mikay, no? Kadukaradukan, no? Magid ka kay 5 June ka very concerning gid no sa mga balita nga nakita naton on social media kay sa mga nabatian ta recently sa mga kaso nga nibala sa mga kalatabo nga krimen. Nakaagi ka na witness ang mga inang balita nga may mga gina-rescue nga mga patay way pa? Ang thankfully wala pagid kay 5 June. Hopefully nga wala man gid pero given ang line of work naton bala no kisay ni gina saya madula ang mga muna klase ka krimen. Preparado ka na makakita sang patay? Preparado naman kay 5 June. Grabe. Misog, may guts. Challenge accepted. Ari sadyan kabay pagawali sa may mapatay. Kung may ara gani si Mikay ginang pagkatuon ko. Nakita man din namon kay 5 June no, may mga food stalls pa nga bukas. Aba, dira sa Haro na? Sa Haro Plaza, oo. Anong mga pagkaon da? Pwede ka puro panyapon na karon? May mga fishball man, tapos kisa mga nagabakal fishball, naga-holding hands man. Agoy! Sana all may holding hands. Tapos? Ari man may naga-hungitanay. Agoy! Sana all pagid may gahungitanay. Grabe no? Tapos ginapahisa-hisa ka pa na nila, paagyon ka gida, kag amo paghungit-hungit nga daw si Into. Kaya pa hisa-hisa blaw ti anong mahambal mo sina ano gani? Sana all. Nan. Sana all gid. Sana all gid. Ti Mayo kay may nabilin pa manggalit nga mga manok baligya. Pero sa dason gani makita ka mo na singgitan mo ang balon mo naton baw. Kung ari gani ko inugay ka mo ani kasi sinugis kaya hungit-hungit ta kay daw ka hisa man ta.
Sige So far, masanag ang pila ka mga porsyon sa syudad naton, pero may ara man nga mga dalanon naton diri sa syudad nga porsyon nga daw medyo madulom-dulom pa man, no? K5 Mikay. Oo, K5 June. Mm. Pero mga suludlon nga mga area, no, madulom gid. Ang mga dagko, mga dalan di ang mga sanag, pero mga suludlon gani dulom. Amo gid ka K5 June. Dapat supposedly ang mga dulom, ang mga kwan, ang mga suludlon amo nang butangan na sa mga sanag kay dra kung kisa gahimo sa mga katuntuhan ining mga busadoro. May mga street lights man nga nakatindog pero pundi rin manggali ka K5 June. Wala magagana gali. Way magasigang suga, may suga man prong siga wala. Ato binaglabay itong ano to, patrol car ka pulis to. Ay, oo, ka K5 June, mayari di naka-standby no nga patrol car sa ating mga kapulisan. Ate, very good. Amo nang manami, basta may police visibility, dako ang tsansa nga wala sang krimen nga matabo, kay ma-preempt inadayon, bangod kay ti siyempre, kita nila nga may mga otoridad kita. Amo gid ka K5 June. Te, kapanyapon ka na? Oo, ka K5 June. Anong hilig mo nga sudan man? Paborito mo nga sudan man? Kung ano lang man, actually, ka K5 June, hindi mo ko actually ang gabi gid magpili sang sudan, no? Kung ano lang ara? Gusto makakaon lang. Oo, akon gani, ang akon nga kilala gani, bisan kuan ginakaon niya, basta namin lang ang pagluto. Basta hindi lang isda ka K5 June. Ay, siling mo bisan ano tapos isda hindi ka? Oo, amo lang na akon nga daw ano gani. Non-negotiable. Tanan nga klase sing isda way kakakaon? Ang ano lang gid ka K5 June siguro bangos lang gid. Pero oo. Ti fishball way kakakaon eh. Gakaon man, pero kung isda gid saya wala gid ka. Kung pure nga isda gali pro kon ang isda ilakot mo sa harina, gakaon ka man. Oo, kung hindi ko na sa makita. Sa buwas pa kaunon, buwas ang litson nga baboy, pero ang iya unod isda. Si K5 Kim na namin na sa magluto sang litson nga baboy, pero ang unod niya isda. Ano yang sa kwan amo nang iya nga ipaluto kag ipakaon si mo di buwas sa gabi kun ari ka na di. Ano ginaka K5 June mo ko na di. Ati sige So enjoy ka man paglibot-libot sa subong nga gabi. First day ko actually ka K5 June no nga mag night patrol. So gina-enjoy ko man. Daw ka tawhay lang no, daw ka nami lang no. Kapin pa kay amo na gani masanag ang ginagyan namon nga area pag wala man sang very matawhay gid. Sige. With that, salamat kid ka K5 Mikaela. Yes, mas. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sa kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si Mikaela Teresa Cercado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Puro may mga abilidad ang mga intern nyo subong K5 Andre, no? Sino ga training sinisila? Si K5 Kim? Ati Mayo. Si manager K5 Enrico ga training man. Ay gid oh. Kung mag-angkor man kamo gani hambal kamo kay ako ma-training sa inyo. Mag-angkor na. Ay trainingon ta kamo sang mga nablang pagkatapos yung programa bali dio ginalagas na kamo dayon. Hindi joke lang Anyway, amo ning pinaka-nami nga klase sang kuan mo sang profesyon na K5 Andre mo no. Media kay man nga sang una galing kay may Facebook na abi subong mong sang una sang wala pa Facebook, wala pa kamera. Ang tingog mo lang ang ginapamatian, ang tao ga kuan balaga ka kuan pa na sila ano pa sila kung may kuan balaga ano na sila ngano daw ka surprise pa sila ano na ginakuan nila bala
kuan nila ginabulubanta kung nung itsura mo. Subong may Facebook na bo sa kabudlay. Nawa ta ka panago-nago nga kuno abi daw gwapo man itsura ta. Gali kay makita na sa Facebook sila baw. Maria Ihunis. Daw kulang man sa kapaligo. Pero ang trabaho sa media amo ning mga kwan inang grabing mga challenges no kay 500 nga kada adlaw-adlaw katuon ka sari-sari nga mga issues, sari-sari nga mga balita, sari-sari nga mga labi na gid kon parte sa inang may mga involved ang ato siningalay kasuguan. So kinanglan ni bukaron mo gid pirmiro kag tun-an mo gid kun ano nakapagkit dira nga kasuguan o kun layi para nga ma-apply sa pagtalakay nimo sang isyu no amo na siya mga ka K5 no. So challenges katama ni nga klase sang kwan challenging no. Challenging katama nga klase sang kwan ni sang profesyon ang media mga ka K5 no. So akon niya ti gina-encourage sa gid ang ato sini nga mga kabataan nga mga nagkwa sa sini nga klase sang kurso kinanglan ikwanon nyo gid ni no didikaran nyo gid ni amo ni nga profesyon nga sige aton tuon, sige aton eskwela, sige aton develop sang ato sini nga knowledge. Amo na diriya ang profesyon nga kada adlaw-adlaw naga learn ikaw mga ka K5. Hindi bla K5 Andre. So, kuan nyo gid dapat padayunon nyo na hindi ka mo mag tapos kung may mga death threat ka mo gani, pawalain nyo lang. Mirom lang na kulba. Kung sa una do mga isa makasimana nga way ko katulog. Katapos ato subong matyagan ko daw music ng mga death threat. Oras naton mga ka-K5, 52 minutos na nakaligad sa alas 10. Shout out sa iban pa naton nga mga followers kay Rigboy Tubular Tamayor. Good evening John. Daw hindi ko katulog kung hindi ko pagpamati si mo pulaw naman ta. Mo na iya. Sa kay Edmar Ilikina Likinya. Good evening. Will ano basa ko ni? Sa kay Vargas Nunoy. Siling boss pa-shout out sa Aglay Anilaw kay Purman Raprap. Okay? Sa kay Emma Castro Kabilan, good evening man. Sa kay John Siging Panagiton, good evening Sir John Idol. John Kagsatanan, God bless everyone. Sa kay Verna Salvilla, good evening Idol. Sa kay Rosimpas, maying gabi man. Sa kay MC Arellano Garche, good evening Idol John Kapulot, God bless you. God bless you more. Halos tanan nga mga media idol bias man, gani man. Tanan ati dalahi kita sinidi. Kaluluoy siya kay Tatay Digong, tani makapuli na siya. Gani man. Si kay Emmy Sulis, good evening John. Si kay Benny Hermano, good evening K5 Jack. Good evening man. Sa kay Emmy Sulis, good evening John Sanglanit. Sa kay Rose Simpas, good evening man. Balanza Kalanoy RJ. Notify mayong gabi Sir John. Sa kay Ikner Rob Adzrob, baliskad naman nga lang yan, no? Good evening Idol, ginabitin ko sang 5 days mo nga duty abaw nami si mo ba programahon mo ko bilog nga semana. Abi mo hindi makapoy tigulang na ko doy. Tama ako edad ba maluoy ka. Lain sang una nga chimpo. Bataon pa ko. Kay mas straight ko pang programa ko hasta alas 12 sa gabi. Sang una, no, gapulaw pa ko na kulang pa ganit akong isang programa ko mo. Mga tag 2 ka oras ag tunga nga mga programa hasta tag 3 ka oras. Kulang pa na sa ako sang una pero subong daga edad-edad na kita hindi na naton kaya medyo mo na nga ngaton nga programa 5 days lang anay, ha? Sige lang, matamat lang. Balansa Kalanoy RJ nya 4 ka tuig sang kampyon nga serbisyo publiko, 4 ka tuig sang kampyon nga musika kag kalingawan, 4 ka tuig
sang kampyon nga may panindugan. Isa ako sa mga kampyon may kaisog kag tagipusoon para sa serbisyo may puso sa ika-4 nga anibersaryo sang K5 News FM Iloilo 88.7. Padayon naton nga isulong ang tingog kag istorya sang tagsa ka Pilipino nga may tema nga Fantastic 4 Years of Service, Living the Mission with Boldness and Purpose. Halin sa kay RJ Balanza Calanoy. Ayos, thank you. Sa kay, kung anniversary naman, ika-4 na naman katuig sa buwas. Sa pizza 5 gali. Sa 5. Amo nang ika-4 katuig ng anibersaryo sang K5 News FM. Bandira noon, K5 News FM ngayon. Sa kay Joseph Dizon, good evening sir, patamyaw kami sa Dao Capiz sa likod simbahan sa kay Papa ko ni Store Dizon. Kay Robert Ligaspi, good evening. Romeli Buon Bunda, good evening Lodi. Wala na sila ya mahimo sa mga pamilya Duterte, suli DDS taya idol. Watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bunda and the Bon family. Thanks, thank you idol. God bless. Okay. Sa kay Romeo Subiri, shout out man. Christine Gardosi, shout out. Sa kay Fatima Lagarto, Zapico Masiro, shout out man. Ralph Dasaluntaw, niya balaan mo pare, mahilig guro si Graciano Lupisay na sa chicks, nga balerina, dapugaya. Mura ganin pamangkot man eh. Aton nga baganihan diri sa haro si Graciano Lupisay na. Tapos ginbuta nga siyang fountain, tapos may gasaot nga si balerina. Ayong, sino pa ganing ibanding ng mga kwande? Sakay, si K5 Alira Apin, siya lang kuno ay sugat. Away ka man sugat? Oh. Panawagan tada basi gusto da mga may mag-volunteer nga magsugat kay K5 Alira Joy Apin no ha. Kay man sa gali sugat yo. Ate mamatay ka sa inggit kay K5 Mikay. Mamatay ka sa inggit kay Mikay. Si Mikay may sugat. Ikaw, Jazz, may sugat ka man? Wala? May ara? O may ara man? Okay, ikaw, gidya wala sugat. Gali! K5 Alira, Joy. Ote, mamatay ka sa inggit. Bala, kada, wai ko manakon kay may salakyan ko. Bisan ako lang isa, wai mga sugat sa akon. May salakyan ko ya. Kay Rulin Ike Arroyo, good evening Idol John. Kay Joseph Dizon, sa kay Mar Borca, good evening man. Kay J. Mark Maulas, pa-shout out Idol John Kapulot. Shout out na kay J. Mark Maulas. Christine Gardose, good evening. And sino pang ibande? Way na? O sige. Sa aton nga pagpanumbalik mga ka-K5, mga report, informasyon nagikan sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Kag-iban pagin nga mga reporters naton diri sa ato sini nga pagpangalaga. Aton nga oras alas 10:59. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog,
sambaya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan na di mo panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, sa tisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold kid
sa pag-obra na kon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no? And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but in spite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Minmoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagan. Oras naton karon nagkalabor kita sa 9 minutos na nakaligad sa alas 11. Ang mga balita nga inyong mabatian, ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix. Nakaka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Nakaka-K5 ang klinika DTX Coffee Mix. Mayo ni kay bastante kita sindri kay nga healthy nga coffee. Hindi kita makulbaan magpangapi ni kay nga healthy coffee ni wala niya acid, no, hindi kita mag-acidic, hindi kita mag-diabetic. Bangod kay ini siya ang may ara siya nga inang healthy nga sugar plus pagid nga inang healthy nga mga ingrediente. Kay puro tanan lun sa mga natural ingredients ang ara sa DTX Coffee Mix mga ka-K5, no? And
Number 1, may ara siya nga chia seeds extract powder. Ara siya nga ampalaya extract powder kag ang desugared sugarcane extract powder. Puno sang antioxidant nga naga-detox sa atong lawas kag puno man sang vitamins kag mga minerals nga kung ikaw ang makainom sini, dugay kag utumon. Rason nga nagadugang sexy mo. Amo ni siya ang karamiton sang Klinika DTX Coffee Mix bakla nyo sa mga butika kag sa tanan nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness center. Check naton sitwasyon kag mga pila na ka mga detalye na sa mga balita na tipon sang patrol. Kita kay K5 Aaron Lloyd Rifuyo. May kang tanan sa sining magkahagugma nga duha pa lang gani ka semana nga nag-updanay, nag-higugmaanay. Bago pala sila nagjuwa. K5 duha plak semana nga upod-upod lang duha. Upod-upod gali sila nga duha sang binaligya ka syabong mga tunton lang. Nadakpan sa aton mga kapulisan sa distrito sang Arevalo. Para mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Kasi 5 June, yari na nakarakuha na to diri sa may syudad manakot probinsya sa Iloilo. Unaw na to ning magkakugma kasi 5 June ini sila nga duwa ang nadakpan sa ginpalikayon nga drug bypass operation sa Zone 11, Barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City, kay nasang hapon. Ang mga nadakpan amo sanday alias Jane, 26 anyos, residente sa nasabit ka lugar, kag si alias Jacket, 20 anyos, sang Barangay Hingo, La Paz. Sunod kay Police Lieutenant Churijan Bandoho, ang Deputy Commander sang City Drug Enforcement Unit o ng CDEU. Nabaklan si Jacket sang Police Surveyor sang isa ka plastic sachet sa suspected shabu. Sa riin na recover pagidugang sa operation, ang 3 stick ka mga plastic sang ginapatihan illegal nga droga na nagabug-at tanan sang 60 grams kag 408,000 pesos ang market value. Aminado diri si Jane na nagagamit sa sang illegal nga droga pero ginapanginwala ang pagbaligya. Pahayag pa ni Jane nga ang sa lugar to sa Arevalo ilagid mismo to nga balay kung sa diin ang lalaki nagbisita lang sa iya kag duha pa lang sila kasimana kag 5 June kung sa kanta gani nga isang linggong pag-ibig ilaya dalawang linggong pag-ibig na tiklo sa bypass operation. Si Jane may bata nga isa ka kilo nga babae manok pito pala ni katuig kag 5 June pero sa una niya nga partner. Okay. Samtang si Japet amo ning taga barangay Ingore La Paz ay nagpamalipad nga maghatag sang iya nga komento. Sa monitoring sang pulis madugay-dugay ning ilang nga pagsunod ni sa mga arestado kag nahibaluan ang ilang mga parokyano ni dira na sa beach front sang nasambit ka lugar. Kag tikong kisa sila gini mismo kay 5 June sakay sa pratikong kisa agod gi mag-meet up sa ilang mga parokyano gud nga pag ining kinabaliga nila nga droga kag may information naman ang pulis sa 5 June kung sino kag diin ang ilang supply sa illegal nga droga. Karon preso sa Police Station 6 kag nataranan nga pasakan sa kaso sa paglapas sang Republic Act 9165 o parang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iban pa nga balita, ining pasensya sa nagapamati, karagakaon subong, isa diri ka driver sang salakyan, ang ginabo patay, no? Sang iya mismo nga third cousin, nagluntad ni sa may barangay, Pungsod, Lambunaw, Iloilo, alas 3 kay na lamang sang kaagahon. Kadiin ang suspect amo si Roque Saban Sibag, 36 anyos, isa ni siya ka barangay Kagawad, residente sa nasabit na lugar, kagang biktima amo si Raymond Capillo Tolento, 35 anyos, residente ni siya sa barangay Kapangyan, Lambunaw. Investigasyon ni Police Staff Sergeant Edran Lozarita, investigador sa Lambunaw Municipal Police Station, mag-third cousin ni sila, ang susuriin, ari ni sila sa namatyan, sing ilaman mismo nga himata dire, kag di nagasugal-sugal sang antis pa natabuin ng insidente. Nakainom ni si Sibag sa makahulubog nga ilingnon, kag naglangasanay o kundo nagkansawanay ni sa Black 5 June, yati do normal na lang ni para sa ila, kag ba sa mga nakakita dito nga himata Manila. Pero,
basi man sa kakita dito, nagwa ining sisibag o ining suspect, kag nagbalik sang makaligad ang isa ka oras, kag hinali na lang bala ka K5 zone, naging buno niya ang biktima sa tiyan, samtang nagkasugal. Madasig naman ni K5 zone nga nakapalagi yung suspect, kag na-recover ang kutsilyo nga ginhaboy sini, sa ginabanta, isa ka 2 metros ang antad, gikan sa ginuntaran sa krimen. Wala sa ani nga helikoptero ng duha, kag posible na pikon ang suspect sa ilang pagsunuganay, kung paglangasanay ka K5 zone. Ginapreparar sa o na silang ni sa nga pulis nga ipa-autopsy pa ring bangkay, kag isa ni sa gamito nila, gunyati mapasaka ang kaso, kag di man siya mong ginahikot nila, kag ginipreparar ang kaso nga murder, bangod ngati ang pamilya sang side sa biktima andi si dito magpasaka sang panumbongon sa K5 zone. Sa pa nato nga balita, ining din kasama no nga drug bypass operation dira sa may mag-abyan niya ka K5 zone, nadakpan sa bypass operation sa barangay Kaningguan, Dambunaw, Iloilo, subong na gini nga gabi. Ang mga arestado amo sanday alias Ronel, 32 anyos, sa poblasyon Ilaya, Lambunaw, kag alias James, 24 anyos, sa barangay Walang, Lambunaw. Sunod kay Police Captain Biadog, Office in Charge ng Lambunaw Municipal Police Station, nabakla ni si Ronel sa isa ka plastic sachet sa suspected shabu, gamit sa 1,100 pesos na bypass money. Na-recover tanan sa operasyon ang 18 grams sa suspected shabu, kag 122,400 pesos ang market value. Tatlo na kasi na monitoring sa pulis, kag nahibaluan nga may ginabrigan sila sa Banmo sa Kalinog, Haniway, ining mga arestado. Samtang ilang source kag K5 zone diri mismo sa Iloilo City. Karon kag K5 zone preso na sila sa Laguna Municipal Police Station, kag ginapreparar agod nga mapasakaan sila sa nagakaito nga kaso. Sa Lambunaw gali ning duwa naman, pila na sila bilog? Duwa ni sila ka K5 zone. Duwa man. Lain man yung sa Aribalo nga Magnobiane o sila man Lain man na siya ka K5 zone. Lain man ang Magnobiane, yung 2 linggong pag-ibig ni. Yes. Oo, kabalo ka magkanta sang 2 linggong pag-ibig? Sa mga classic na mga kanta daw propagad. Kayata, galit sigalain pa matsang naton. Kambal sang kwan Dios, ang mga followers daw niya nagbalibad naman si Cicero. Hindi man sa pagtinikal sa K5 zone, hambal sang tumadbalay ko. Hindi man sa pagtinikal kung ako magkanta, kataguob, babaha ang Iloilo City. Agay. Si Budlay na, may klase pa ba sa K5 zone? Agay. Hindi, ang kanta sa ang nagriga dyan ni Imelda Papin, 1 linggong pag-ibig. Iniya 2 linggong pag-ibig ni. Ti ano nga klase ng iyang lyrics magamo naman? 2 Lunes nang tayo'y nagkakilala, 2 Martes nang tayo'y muling nagkita, 2 Miyerkules tayo'y biglang intindihan. Tayo'y biglang nagkatagpuan, at pagsapit ng 2 Huwebes, giliw ako'y iyong iniwan. Okay, bilis ng inyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa 1 iglap lang, sa 2 simana lang, nawala ring lahat. Sa 2 simana lang, natiklo tayong lahat. Tiklo gali. Tibulagay sila silda no? Yes, gina-separate yun ang K5 zone ang para sa babae, kaya sa lalaki kay K5 zone. Pero sa Arevalo,
swerte sa ila, titi ang facility, ang opisina, di aircon, Wow. so kada weekly, kita kita dito, kag makita mo ang ordong paghil sa isa ka preso nga natakpan sa drug bypass operation. Nga dati, ang lawas nila kaitom, kilupi ang guya. Do mahalin tutat sa zombie, hindi man siya sa pagpangbuli. Pero, manantaw mo subong, nagkakinis-kinis ang ilang guya, nakaundan sila ka K5 John, kag ang ilang lawas. Di bastante sa pagkaon, tapos bastante sa paligo. Wala labot sila, di air condition pasos daw mga tauhay pa sa pulis. Galing makagwa na sila. Alaban-laban, maligya, maliwat. Ning sa lambunaw ni, ni magnubya man hindi? Hindi, mag-abyan sila kakita. Mag-abyan niya. Puro lalaki? Yes. Puro lalaki na dakpan niya sa may lambunaw ni. Kakita John. Ate, sige ano sila nigin gatulog subong sa malamig nga baldusa no? Yes, gatulog sa malamig nga baldusa. Pero wala to ya aircon ang ilang kwan, way to ya aircon ang ilang facilities to, way to aircon. May no? Elect lang galing, di elect lang kakita doon. Electric pan. Electric fan. Electric pan lang. Ati may electric pan kay basi bla kun ubuson sila kalamok to bla may dinggi dan subong. Uso dan subong dinggi. Nakagwa na tong tao tong dumduman mo tong tao to bla nga no ganito man gin kaon tong gin pangit ya bla tong kamot sang kuan sang pulis. Nakagwa na to? Posible guro kakipad John. Dumduman mo to, ngaging kagat ya ang kamumuo ka pulis to, nga nautod gitong kamumuo ka pulis, ngaging kagat ya? O, depende kakipad John, kiti serious specifically during nga daan. Gani, kag iyagid ka pulis to yung kamot, ngaging kagat ya to. Tingakon bla basing duha ni bla ka drug pusher nga madakpan bla basi kun basi pang duha sila to bla nga kagatom nin may gutumon bla to kung magkagat man kamumuo to. Duman ito may kagat yung tarso nga tao kinagat niya yung kamot yung kapulis mo. Basi bla ba dumduman niya siya nga daw ay natakaladto niya ari naman bagong sulod niyo halin sa kuno yung mga drug addict man niyo. Kag ikagat siya man blaliwat blaw kay aron palayo lang kakipad. Ay ambo siya na kami. Kagat siya gani kamot ka pulis drug addict pa. Dulaan gito sang kuan mong sang ano gani nga kamot na utod man daw hintuturo blato mo hintuturo no? Oo, do sa pagkatumdum na pagkatumdum mo na git. Oo, ba Department of Education gigali ang daang na kuan niya nadali ya. Balo kang di man aton katudlo bla niyo. May kuan mong may mga departamento ni sang gobyerno mong. Hindi bla balaan mo na ne. Ining sa katapusan ining kilingkingan bla niyo kamalingking bla hindi bla kamalingking ne. Kuan ni siya Department of Health ni. Okay. Yo, balo ka kung paano? Ngaman, paano? Ari-ari rom no. Kita mo. Nalukit na silong mo. Department of Health ni bla. Tapos ikadua ni blang sunod bla sa kalingkingan bla niyo, kita mo ne? Anong purpose ni man? Kuan saya Department of Finance ni. Asos. Kay kun way ka kwarta, may sulod na din nga singsing mo. Yung singsing iprinda mo kwarta na. Department of Finance, di bla? Oo, temo. Tapos sa tunga ni laktawan lang anay sadlot kadto ta sa tudlo. Ay sa tunga ni laktawan lang anay kay kalaw ay ipakita bla. Rin man sa tudlo ni ning tudlo bla niyo. Department of Education ni siya. Abi mo kun nga kay amo ni siya ang nagatudlo nga siya nga ina television ina kalendar ina. So Department of Education, di ba?
Yes, ang katudlo gali. Na siyang katudlo mong Department of Education. Oh. Tapos ning isa ni Blan ang kuan niyo na nang dako ni Blan gani panawag siya ni kumulagko no. Hinlalaki, kung sa mga Tagalog pa hinlalaki. Oo. Amo naman ni saya ang Department of Justice. Okay. Gabalo ka ang tanan nga tawo bisan kabalo magbasa, kabalo magsulat o kung hindi, amo ni siya ang patimaan nga palariho kamo tanan bisan ni ka kabalo magpirma kay i-thumb mark mo lang pariho na kamo sang kabalo magpirma, hindi bla? Yes. So Department of Justice, amo ni siya. Ang sa tunga kamo na bala da. Naku daya. Alak mo da kung ano klase ng departamento inyo da kung ano nadangara da. Ano sa imo anong namin nga departamento ning sa tunga ni? Department of Wak. Pwede man kuan na Commission on Population. Rimalaso kita da kakipay. Ni mo di Bilbao ka da. Commission on Population. Sige, ayos. O may nakabalita? Way nakakifag John, tiyan mo nang inabrabantayan ta. Kasi kung may kamangon naman ta. May kalamangon ka naman da. Halong kagin magkamang ka ha. Halong kagin magkamang ka. Halong kagin magkamang ka kay base madisgrasya ka sa Department of Commission on Population. Diretso sa may Department of Justice si Kifag John. Oo na, namin na. Yes. Kasi kung magka-commission ng population kita, ma-rimlaso ta. Gason lang na. Sige. Ayos. Sige. Kagi 5 John, kagamuyan itong mga balita na tipo natin diri sa may syudad, kag sa probinsya man sa Iloilo. Ini nga mga balita, kinadulongin sang kaanuman sang extend food supplement for men. Subong nga tigtulog na, perming ka morning glory nga aton nga maninoy pero wala na porsa gusto mo na bitabi kay Mrs. ginabitin si Mrs. Hindi na si extend food supplement for men sigurado hindi ko makalima ka pa kay Mrs. da kung times paano ka ginambal gani sa cellphone na 10 times na 5 John matin naka-apat ka na mangayo pa kay Mrs. mo sang paaman nga isa. John, amo ginaang alibyo nga ginadulong sa extend food supplement for men. Maluwas dira nagapanamit mo sa sangaton niya blood circulation, nagapahinway sa sangaton niya corazon sa posible nga mga heart diseases sa K5 John. Kag mabakal sa Mexica D Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramili Tangoy. Kopod sa patrol at si K5 internaton, K5 Kimberly Kaluyang aton ni reporter na K5 Jet Talaron. Ako naman si K5 Aaron Rifolio. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, kuha na to ng iban pa nga mga balita. Kuha na to ng mga balita naman nagikan kay K5 Alex Escalante. UK government or UK government sang kagang Iloilo Provincial Government ang nagpirma sang kasugtanan agod nga mapabaskog ang rice sector resiliency sang probinsya sang Iloilo. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 June, nagpirma sang kasugtanan ang Iloilo Provincial Government kag ang UK Government para sa pagbabaskog sang rice sector resiliency sang probinsya sang Iloilo. Ang kasugtanan ang ginpirmahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag ni Lloyd Cameron, ang British Embassy Manila Economic and Climate Councillor. Ang Memorandum of Understanding sa tunga sang Iloilo Provincial Government kag sang UK Government
ang nagapagita lang kag nagapatimaan sang partnership agud nga masabat ang mga problema angod sa agrikultura kag rice production sa Iloilo Province. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos. Alang-alang na tiyempo ta mga ka-K5 risato sining nga pagpangalaga, no? Di magkalipata before magtulog, extend food supplement for men bakla sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Para kay Mr. kag para kay Mrs. extend food supplement for men. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman ninyo alagad, apat na katuig nga nagadulong sang kampyon nga balita, apat man katuig nga nagapanghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ako inyo ka K5 June Aljuado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa